Sa number 8, Salakyan nga wala sang goma sa higad dalan sa Barangay 8 sa Bacolod City, tag-iya ang nagpakakas. Ginklaro sa Bacolod City Police Station 2 nga wala ginkawat ang apat ka mga goma sang Toyota Fortuner nga nakapark sa dalan San Juan malapit sa isa ka mall kag condominium sa Barangay 8, siyudad sa Bacolod. Ginsiling ni Police Major Eugene Tolentino, ang hepe sang Station 2 nga ang tag-iya mismo sa Salakyan ang nagpakakas sa mga goma agud hindi na ini magamit kag makalakat. Nahibaluan nga wala makabayad ang nagrenta kag wala man niya ginuli ang salakyan pati na ang yabi sini. Nagdangat sa 37,500 pesos ang wala mabayaran sang nagrenta. Pagi sa GPS na locate sa tag-iya ang salakyan. Ginpagkamaayos ng tag-iya nga kakso na lamang ang mga gomas ng salakyan kag temporaryo nga butangan sang jack stand agud hindi magamit.